Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtuon, pagtalakay, o kon pag-review, pagbusisi, pagpanghinas, o kon pagsaghaw. Sa aton leksyon sa eskwela sa Batika, kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako, si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa gihapon ang akong partner, wala sang liwan ang aton nursing coordinator sang School of Nursing diri sa Central Philippine Adventist College, si Mrs. Salvacion Jocaden Ban. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag maayong adlaw man sa aton mga maukod nga nagapamati sa atong programa ang pagtuon subong. Yes, ma'am. Salamat. Ari na kita sa leksyon 12. Apang sa hindi pa kita magpangamuyo ka magbasa sa ating teksto, ako na pasalamatan ang mga tao sa likod sang kamera, si Engineer Frederick Linatan, si Sir Elberry Tapaya, kag si Sir Rodel Vargas. Kung wala ini sila ang ila sakripisyo, ma'am, wala ini ang aton simanal nga pag talakay sang aton leksyon. Kag akon man special mention kag ginapasalamatan si Sister Eden Misa Kalisa dira sa may Malaysia, si Ma'am Marlene Sotelo sa Norway, si Pastor Oliver Isler dira sa Ruas Capiz, upod sa mga kauturan dira sa distrito, si Sir Philbert and Ma'am Darlene Valencia sa UK, ang akon mga pakaisa dira sa Silay City, Negros Occidental, si Nong Carding Arcadio kag Nang Leti Mendoza, Nang Helen Barbasa, kag sa Maaw District si Sir Serge Garcilian. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa inyong tanan. Aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, kag ang aton mga kauturan sa piyak nga probinsya sang Negros Oriental, sa may South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, Maguindanao, kag sa aton mga kauturan sa Liti, Samar, Biliran, Romblon, Masbati, Palawan, Mindoro, kag aton mga kauturan sa Panay, sa Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, kag sa Guimaras. Aton mga kauturan sa Yoki, sa Europa, sa Thailand, sa Malaysia, sa Indonesia, sa Singapore, sa may Brunei, bisan pa sa Taiwan, sa China, nga subaybay nagasunod sining aton programa. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton nga tanan. Sa liwat mga kauturan, aton iduko ang aton mga ulo sa hindi pa kita makatuon sa aton nga leksyon sa sininga semana. Amon ginapasalamatan ikaw, Ginoo, nga ikaw naman magaupod sa amon, kag ang imubalan nga espiritu magadihon hindi lamang kay Mrs. Ban sa akon, kundi bisan pa sa amon mga kauturan, mga kabyanan nga nagapamati, nagatanaw sa Facebook, sa YouTube, kag kun ano nga pamaagi nga ila ini maabrihan, ini nga leksyon, review sang leksyon, kabay pa nga ikaw gid upod sa amon sa sinigin nga tiyon, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Mamban, sa hindi pa kita salom sang aton nga leksyon, aton anay basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 9. Nagasiling, apang kamo pinili nga mga kaliwatan, harianon nga pagkasaserdote, balaan nga pungsod, katawhan nga iya sang Dios. Agod nga mapakita ninyo ang gamhanan nga mga buhat sang nagtawag sa inyo gikan sa kadudulman pakadto sa iya kalatingalahan nga kapawa. Ang Diyos magapakamayo sa aton leksyon. Mamban, ari na kita sa leksyon 12. Sa English, what have they seen in your house? Ano bala ang ila nakita sa inyong nga balay o kon sa aton nga balay? Yes, ma'am. I will give you the first blood sa aton introduction, aton leksyon.
Tama katahom pastor sang atong eleksyon. Yes. Ano bala ang nakita sa mga katawhan nga nagabisita sa aton puluyan? Yes, yes. Makita bala nila ang pagigugma, paginangpanay, pagpangamuyo tungod sa aton subong nga kapanahonan pastor, madamo subong sa mga pamilya nga wala na gayon ng panay sa sulod sang puluyan. Kag tama sila kagawad tungod nga ang kada isa hindi manami ang ilang nga ginatawag nga komunikasyon. Kung kaisa wa ay komunikasyon, Oh, kung may yes. komunikasyon, hindi naman done in a loving way. Yeah. Nagasinggitanay, nagapamuyayaw, pero ang atong nga leksyon nagatudlo sa aton kung may tao bala nga mabisita sa aton, ano ya ang makita nila. Are we creating a loving family or a family nga may pag-worship sa Ginoo? Yes. Ano bala ang pagwa sa aton bisita? Makasiling bala sila, ay kanami sa tungpuloy ano? Ano nga impression ang ilang mabalon? I can remember one time nga may nablos ko nagbisita sa amon balay. Pagpuli sa ila balay, nagambal siya. Nanay, mabalik ko tuya sa ila ni tita kay kanami sa ila. Yes. I like the way nga naga-worship sila kag naga-pray. Kag naga-story ya sila mama sa auntie kung mag-worship sila. Sa iba na nga balay, hindi nato Wala makita. na. Oo. Yes. So, amo ginang importante. That's true, ma'am. So, ina bala makita nila sa aton nga panimalay. Ma'am, damo na sang ako nakasal. Oo. Kag hindi gid ko malipat. And then, this is always my dedicatory prayer. Iti sa kasal tapos ma-pronounce may dedicatory prayer para gid blessing para sa bag-o nga mag-asawa. Isa gid sang akon nga ginapangamuyo nga Ginoo kabay pa ini nga pamilya, hindi lang another family sa sini nga society, sa sini nga lugar. But they will be a different kind of home. They have now founded a new home for themselves. Hope that they are not just another home in the community where they are living. But nevertheless, Lord, make them a different home. A home where singing, where praying, and reading of the Bible should always be found, day and night. So, amo gina, ma'am, hindi gid ko na iya malipat, amo gina pinimi ang ginapangamuyo ko. Kung ako may panahon sa mag-dedicatory prayer sa kasal. Yeah, kag before sa kasal, ako sila gina-emphasize. Kay may gamay pa kami na nga mga nga seminar, gina-emphasize ko na sa ila nga ako inyo pilion, and this is my prayer and my wish for you. You will not just be another home, another husband and wife, another family, but you must be a different family, an Adventist home. Yes. Ma'am, kadto kita sa atong leksyon o sa Sunday nga leksyon. Ano ni ang aton makuha halin sa kay King Sidikaya? Ini Si King Hezekiah. ini si King Sidikaya. Hezekiah. Nagmasakit ni siya pastor. Oo. Kag ginaayos siya sang Ginoo. Not only nga ginaayos siya, pero ginpabugana sa sang Ginoo. But one time, may nagbisita sa iya nga mga estranghero. So instead nga igasugid dia sa mga katawan how the Lord has been so good to him. Yes. Nag-ayos sa iya ang mirakulo nga ginatag sa Ginoo sa pag-ayos sa iya, but the opposite thing happened. Ang iya ginpakita iya mga kauturan hindi ang blessing nga naangkon niya tungod nga naayos siya, nga nagpasalamat siya, but the opposite. Ang iyay ginpakita mga kauturan is the material thing nga ara sa iya puluyan. Yep. Kag kung kaisa mga kauturan, amo na yung nagakatabo sa aton. Kung may magbisita gani Yes. sa aton, ano permi aton Makita, ginapakita ang aton nami nga salakyan, salakyan, ang aton nami nga balay. Nami So nga salaset, what is inside our dako-dako nga house? TV, Okay? oh. Pero ang dapat gali ang leksyon nga aton diri matun-an nga dapat ipakilala tagali si Kristo Si sa Kristo. ila. Yep. Ang kaayuhan ni Kristo nga
mapakita naton how the Lord has been so So good good. to us. Yes. Kay pinaagi sini sila man maka-appreciate nga ang Ginoo gali isagid kamahigugmaon nga Ginoo kag Yes. naga-supply gid sang kinahanglan sang iya mga katawan. Yes, ma'am. Ako mambi nga pastor, damo gid balay nga ako nabisitahan. Isa gid sang ako na kita among Filipino homes ang mga pictures ang ila mga kabataan nga may mga tuga. Oo. Kag ang mga diplomas ang ila mga kabataan. Yes, nami na siya. Oo. Basta mabutang sa sakto nga lugar. Oo. The point is, I hope nga ang una gid naton makita ang presensya sang Ginoo. Nga ang Bible ara sa lamisa, sa sala, sa worship place. Kiti ang aton balay kung sa gamay laman way gikitaya sa lugar para sa worship. So ang sala ginahimo ta nga worship naton place. Na kabay pa nga ang Bible makita dira, ang kalantahon makita dira. Agud to nga bisan sino lang mag-abot Kristohanon Adventista kung hindi, makakita gid something different in the home. Sa mga balay. Kay ara ang Bible. May damo sa mga Adventista nga nakita ko, ma'am. Wala gid Bible. Oo, ma'am, brother, ang Bible ba ginapangita pa kundiin? Oo, naibukan na. Kang iba niya Bible nila way na cover. Oo, kay kundiin lang. Ti subo, ma'am, kasusubo nga butang. And this is the mistake of Hezekiah. Instead of letting the Babylonian ambassadors see how good God is, ang ginpakita ni Hezekiah ang iyang wealth, ang iyang kagamahanan. Daw pareho bala sa kay Nabucodonosor nga ang ginpakita iya ang treasure sang Babylon. Yeah. So, ang akon nga punto, ma'am, nga I hope nga ang Adventist home is a different home the rest in the community. Nga makita gid ara ang mga writings ni Mrs. White, ara ang mga Adventist reading materials. Oo. Kag ang mga sound nga makbatian naton are all heavenly music. Yes, ma'am. Kanami no kinahanglan gali pastor makita gid nga there's something nga nagapalapit gid kita sa Yes. kay kasami bala na observe ko sa aton mga balay no ang first naton nga may encounter television mga material Kagadalag ko pag sa mga sound, no? Mga karaoke. Okay. Yes. Kung kisa makita naman ang mga Biblia, yabuko na, Yabuko na. natago na. So, dapat gali ginatudloan kita nga we will not, although nga this will speak how the Lord has blessed us Yes. materially, And, materially. but Let dapat, us not hide. Okay. Hindi ta dapat si Christ gid ang una ta nga i-present Hindi sa tayo aton. taguon ang presensya ni Kristo. Yes, ma'am. Family first. Ato na hibalan, ma'am, nga amo gina-permi sa akon nga klase, gina-emphasize ko gina sa akon mga theology students, nga ang the first missionary field naton is our family. I always emphasize to them, you will become pastors. Oh. We might be preaching to other people across the land and far away place, but we neglect our family. Okay. Akon gina-emphasize sila, isa sang akon mga lesson nga ginhatag sila is the parable of Christ about the 99 and 1 sheep. Nga ang 99 ka mga karnero versus ang isa ka karnero. Good. Ginpangita gid ni Kristo sang bakero ang isa ka karnero nga nadula. Pero anong ginhimo iya sa 99? Iya anay gin safety. Iya anay gin siraduhan ang turel. Ginlock gin maayo before he left and looked for the one lost sheep. Amo gina-permi na-emphasize ko sa akon mga estudyante, mga pastor, nga before we go outside, let us lock. Let us make our home safe and secure. Not only spiritual, but material. Base naglakat ka sa iban nga lugar, way ka nakabilin bugas, kag sudan, kinanghano nimo. Yes, safety sa imo nga balay,
Nga ang balay mo basi gatulo nagkadto ka na sa iban way pagani kahimo sa imo balay sang comfortable sa imong familia. So amo na, and those are some mistakes of pastors. Nga maayo sila magwali sa gwa, but ang ilang mga kabataan hindi gusto magpastor because nahibalaan sa ilang mga bata nga ang pastor pobre, wala pagkaon sa sulod sang balay. So gali, Pastor, before we do the Lord's work, Yes. dapat we must give time matag kita sitiyon gid sa aton nga Aton pamilya. puloy-an. Kay tungod importante ini, Pastor, tama na kadamo subong sang aton mga workers nga nagalakat na ginabayaan nila puloy-an nga wala gala pagkaon. And then we minister to the needs of others. Naga-share kita digdo pero sa aton family nagalinta sa aton puloy-an tulog pang aton mga kabataan. Yes. Balikan ta tulog mo. Balik ta, tulog pa. Nami, guro pastor, kung ang kada worker, bala before we leave our home, biskan whisper a prayer sa aton mga Yes. kabataan. In that way, they can imitate when they grow up nga ang ayla galing nga puloy ang ginalinan is a Yes. house of prayer. Okay. Kung kaisa we spend too much kadamo sa aton nga ginimo sa iban pero sa aton pamilyan daw nakulangan kita. Nakulangan. That's why a lot of children nowadays nga hindi sila ganahan magpuli sa ila panimalay kay tungod nga wala man digto sang tatay nga nagapamati sa ila, wala man sing nanay. And that's Ang ila mabdan is just the the television. Wala may nagapamati sa ilang mga concern. So mo naguro mga kauturan isa ni kadakong eleksyon para sa aton nga kinanglan gaan tagid time ang aton pamilya. Yeah. Hindi lang ma'am sa mga pastors. Bisan pa sa mga membro sa iglesia. Yes. Nga ang aton pamilya, hindi ginaton ineglect. Damo kita sa mga layman, ma'am, nga naga-Bible studies, pero katuon mo sila balay, ang asawa mong gapangita bugas. Kaya wala iya gintagaan bugas. That's why, ang mga bata naton, hindi na gani magsunod sa aton, kainit sila. Nga si tatay, pirmi lang to gawali, pirmi lang ga Bible study. Kami diriya, wala kami bugas, why kami disudan. Wala kami di balay na ang balay di gabalong-balong lang ang balay. That's why the idea is family first. Let's make our family foremost, labi na sa kaluwasan. Yes. Isa pa gid ka punto, ma'am, kanami family first. Nga ang una gid naton, if ever we have encountered Jesus along the way, it should be our family. Amo ni ang experience yan ni Andres. Nga pag si Andres, ma'am, mag-utod niya si Simon Pedro. Pero si Andres, amo ang nakakita una kay Kristo. So ang ginhimo ni Andres, nagpauli siya, ginpangita gid ang iya utod. Wala sa nagadto sa iban. Siling niya, I have found the Messiah, come. Kag nag-upod si Pedro. Nga, sino bala si Pedro? Among the 12 disciples, Peter is one of the foremost or the best disciple ni Jesus. Na if not of Andrew or Andres, si Pedro hindi nangin Pedro, being one of the best disciples of Christ. Yes, ma'am. Kanami sang aton nga direksyon nga magatag importansya una gid sa aton nga pamilya. Like in the Bible, ang nakita bala ni Ruth sa kay Naomi. Nakita ya si Christ gid sa kay Naomi. Mga That's why si iaugangan. follow. Amo man nakita as parents ginikanan kinanglan gid ang aton gid nga first mission field is Yes. our children. Yep. Kay ang aton nga kabataan amo gid na makakita sa aton. Yes. Like kung ano ang aton ginatudlo, kuno ay tana ginahimo, mabudlay na sila ang pagtuman. Pero kung makita nila kag mahapos sa ila ang paghimo sa insakto, kung makita nila nga ang ila ginikanan nagahimo man sang Yes. ila ang insakto nga ginatudlo sa ila. Yeah. Ang isa pagit ka punto kanami sa imong nga point, ma'am. Isa pagit ka punto regarding sa kay Ruth kag kay Naomi.
sinaumay ugangan ni Ruth. Oo. So ang pamangkot mga utod, kita nga mga ugangan, ang aton bala nga mga anong tawagan ni naton in-laws. Umagad makakita kay Kristo sa aton. Parehas sang nakita ni Ruth sa kay Naomi nga gintabog paghan ni Ruth. Uy, ato na yan, nagpuli na to siya ang isa. Puli ka man, Ruth. Oo. Nan, pauli ka man kay wala ka gid siya makuan, imol na ko, way na kuyam, pauli ko sa among lugar, way na gid zero balance. Pero siling ni Ruth, please entreat me not to leave you. Hindi ko pagpilitan nga magbiya sa imo. Yes, your place will be my place. Your home will be my home. Your grave will be my grave. Di ka nami, no? Umagad lang. Ano nakita iya? Nakita iya ang pagka-Diyos nun dira sa iya nga ugangan. Nga hindi siya kabatas, magbiya sa iya. Gani kita nga maugangan. Ang dako nga question, ang aton bala mga umagad makakita sang Kristo sa aton kinabuhi. Katulad ni Ruth kag nin Naomi. Yes, man. Kadto kita sa aton nga Tuesday nga election. Peace that wins. Na kanami naman sini. Bahin ni man ni sa mga hindi mga bana o kon mga asawa nga hindi tumuluo. Yes, ma'am. Ano ang leksyon nga atong nakuha dira? Ang blessing of being a Christian partner. Although there are sometimes sa nambal mo may ara partner nga hindi tumuluo. Yes. I can remember when we first become an Adventist. Sa pag-Adventista namon, Katoliko kami. We are from the Catholic. So, nauna ang akon mother Adventist. Nauli ang akon nga father. Pero tungod sang maayo man nga impluensya nga napakita sang akon iloy sa akon nga amay, ang akon man nga amay nahimo man siya nga tumuluo kay Kristo. So nagadepende gali kung ano ang aton mabulig sa aton partner, much more nga they are not of the same faith. Yes. Pero kung manami gid pastor, kung wala pa gid kita sa mga single naton nga mga kauturan, they're still looking for partner, nami gid ya kun they come and the same faith. Kay kung kabudlay mga kauturan kun lain nga pagtuo ang aton partner, kay there will be a lot of adjustment. Yes. Kadamo and gid a lot ya. of challenges. So, okay. Ang isa pa gid nga ako nakita sa Tuesday, ma'am. Ang laygay diri ni Apostol Pablo nga makita sa unang Korinto 7:12 tub 15. Nga kamo siling niya nga mga tumuluo, kamo nga nakakilala kay Kristo, nga ang inyong mga bana o kun inyong mga asawa hindi tumuluo, hindi rason nga inyo sa bulagan. Unless nga sila mismo ang magbulag sa imo. But kung hindi sila tumuluo, hindi na rason nga inyo bulagan ang inyo mga bana o kung inyo mga asawa nga wala gapati kay Kristo. For this one reason, for the sake of your family. Sa inyong mga kabataan. Kay ang inyong mga kabataan will be justified because of your faith as a husband nga tumuluo nga Adventista, as a wife nga Adventista. So isa sang strong reason para sa mga kabataan. So, hindi gid rason, ma'am, nga magbulag. But nevertheless, with prayer and patience, pangamuyo kag ang pagpailob, aton ipakita sa aton mga partner, sa aton mga bana o kun asawa, nga hindi tumuluo, nga kita nga tumuluo, dapat gid nila man nga respetuhon, kag dapat nila sundon because nakita nila si Kristo dira sa aton. Yes, ma'am. So, dapat walk your talk. Kinanglan kung anong aton nga ginahambal, aton pagasundon. Yes. Kag kung anong gasugid na parte sa Biblia, na nungod sa kay Kristo sa puluyan, kita nga partner i-manifesta. Yes. Kinanglan intindihon ta sila tungod nga hindi sila Tumulong. with one faith with Yes. us. So, dapat ipangamuyo tagid sila pastor kay sa aton nga mapinadayunon nga pagpangamuyo sa ila Yes. later on
sa madugayan nga pamaagi aton ta lang mabalaan nga sila gali na convert man sa kamatuoran tungod sa aton nga ginpakita sa ila nga kaayo sa Yes, Ginoo ma'am. sa And aton. that's correct. Ma'am, damo as pastor, again, damo panimalay na bisitahan ko. Isa sa mga panimalay nga hindi na ako malipat, nga ako nabisitahan, iya ba na hindi Adventista? Oo. Sa dugay namon nga istorya, kami na lang nga duwa sang iyabana, wala nang asawa. Ginpamangkot ko, siling ko there. Oo. Nga ang hindi ka magsunod sa imong asawa. Oo, sila niya, pastor, ang ako sa reliyon sa akong asawa, stugid ya. Oo. Pero, pastor, kabudlay sa akong magsunod, sa akong asawa. Kay maayo sa maghambal sa simbahan. Pastor, gawali ng akong asawa sa simbahan. Maayo na iya mag-Bible study. Oo. Pero waya ginapakita diri sa sulod sang balay. Aga pa, pamuyayaw na aga pa, nag-lightning na asawa ko. Tiyamambal ko, amo nang mga Adventista. Tiyamambal ang asawa ko, ay, hindi lang niya pag-imensionar ang ngalan ng Adventista. Oo. Tiis niya, pastor, it's very hard for me to follow Jesus, nga amo man na, ang, tiba, sibla, pastor, Adventista ko, mamuyayaw man ako. So, amo na mga kauturan, nga, sakto to ma'am, let's walk the talk. Maayo ta magwali, pero ang aton mismo nga bana, aton mismo nga asawa, hindi ta makonverter. It is because hindi nila makita si Kristo sa aton. May ara man ko nabisitahan, ma'am, nga 12, 18 anyos, ngiya nga pangamuyo, dira pagin sabat sang Ginoo, ang iya nga bana na converter niya. So, with patience, with prayer, with humbleness, with winsome witness, loving kindness, unwavering fidelity, nga hindi kita ano bala, hindi kita magtulutumba sa aton pag-alagad. Kay ti ginatanaw na sang aton bana nga hindi Adventista. Makaon manggali sa baboy. Oo. Mamadyong manggali siya. Oh, nan. Gawiber kita sa aton pagtuo. Ang alaygay sa aton, ma'am, is we have to stand firm sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Agud nga makita sa aton partner, sa aton nga pares, nga kita nagatindog sa kamaturan. And that's the way they will respect you as a partner. Yes, family life is for sharing. Ano di ma'am ang imo nakita? Ang aton gali nga life sa aton nga family ginalantaw gid, especially sa aton kabataan. Kita nga ginikanan, we act as role model sa aton kabataan. Yeah. Kung kaysa masiling kita sa aton bata, ay kinanglan magsugid kasi insakto hindi magbinuting. Pero kita gali nga ginikanan, sometimes we are not telling the truth to our children. So nasunod na nila. Gamas nga, may mangita gani sa ako, nang balon mo nga, wala ko di. Amo na bala, ang common gin nga errors nga makita naton. So dapat, ipakita na gid kung ang what is right sa family. Modesty aside, pastor, I want to share. Yes, go ahead, Nakibot ko, pastor, nasulat ang akon anak sang article nga Time Alone with God. Dito ginsulat siya nga natun-an niya kuno ang pagbasa niya sa Biblia tungod nga nakita niya kuno kami sa iya papa nga early in the morning we read our Bible. Yes. Kag subong bala, pastor, nakita ko gid sa akon nga bata, hindi gid siya mag-start sa iya nga day not unless makabasa sa Biblia. Yes. So amo na bala nga we must show rather than tell our children. Yes. Kay madali nila maintindihan sa iyala pagpamatanon kung aton ipakita. Rather nga balon nga, oy, mabasa ka sa imo nga Biblia, magmamuyo ka. Pero kung makita nila by example, gladly they will imitate. Yes, ma'am. You are blessed, ma'am, sina nga klase. And then, imo na subong ginaani ang imo gintanom. Yes, and that's correct, ma'am. May punto pagid ko, ma'am, idugang dira. Yes. Amo to lang atong leksyon sa nagligad nga si Mana, ma'am. Nga don't give religion, don't share religion sa imong pamilya, kundi share Christ with them. Oo. Kay kung religion, ma'am, damo iya sa mga Adventista nga wala Kristo eh.
the second generation o kung ang mga aton mga kabataan sa mga faithful. Another point, ma'am, nga ako nakita is this. What the children see, okay, in the homes, or what the home of parents are the home of their children. Yeah. Kung ano ang pamilya, ano ang balay sang iya nga ginikanan, amo man na ang balay sa mga bata. Okay, kundi ang atong mga bata, ma'am, magwa na sa aton balay, kay may pamilya na sila. Kung anong nakita nila nga aton sulod sa puluyanan, amo man ang ila sundon kung may pamilya sila. Nan, kung nakita, isa sang example, ma'am, ang pamilya sa akong asawa. Oo. Isa sang nami nga ako nakita sa ila, nga aga pa sang banwa, panilhig na sila. Nan, manglampaso na. Oo, kay ginasugo sang ginikanan, ang ginikanan mismo. Ti sa amon balay subong, ma'am, mauna pa ang paninlo sang sa tigang sang kanon. Oo, amo na si akon nga misis. Oh, maninlo ginauna ya. Bahala mag-alas City na basta hindi pa matapos ang tinlo. Bahala na daya ang tinigaan kong wife pa. Nan. So, amo na ang iya nga balay sang iya ginikanan sa una. Amo man nga balay ang iya ginhimo subong sang may balay na siya. So, ang punto, nami na siya. That's why, kung kaysa ako na lang gatigang, para lang may kaaga pa kami makapamahaw. Oh, but at least, I like that kind of idea. Nga ang balay tinlo. Kaya ti silang sang Ginoo, cleanliness is next to godliness. So, being a partner, ako na lang ang matigang, ako na lang maluto para nga tapos siya sang paninlo, tapos naman ko luto. And that's a good partnership. Yes. So, what is the home of parents are the home of their children when these children have their own homes already. So, sa imong nga punto, modeling. Yes. Modeling. So, family life is for sharing. Kaya Yes. kung ano ang gina-share ta sa aton mga kabataan, eventually, mga kauturan, madala man ni sang aton mga kabataan. Yes. Mga ginikanan, kabay pa nga ipakita nyo sa inyong kabataan, nga inyong mga habol na piyod sa aga, ang inyong mga ulunan na butang sang plastar, ang moskitero nakuha sa aga. Kay kung ina makita sa inyong kabataan, ang moskitero nila sa ilang panimalay, kung sila na may balay, maara man, isa katuig, hindi pa makuha ang moskitero. Yes, kadto kita sa Thursday nga lesson, Center of Contagious Friendliness. Yes, ma'am. Anong Diri nagapakita sa aton sa istorya ni Abraham kag ni Sarah, how they entertain strangers. Si Rebecca kag ang iyang nga family. Yes. Subong man kay Zacchaeus. Nagapakita ni siya sa ginatawag naton hospitality. Hospitality. Ang aton pag-entertain Yes. sa mga tao sa aton puluyan. Are we giving them something kung magkagto sila sa aton puluyan? Not necessarily, pastor, nga kung wala ka, matagagid. Matagagid. But the spirit bala of sharing, Sharing. what we have in the house, kay this create friendliness. Friendliness. Kita ta sang kaayot sa aton isig katawo. And this is number one nga characteristic sa aton mga Pilipino. We are very hospitable. Yeah. Kay biskan sino lang magkagto sa aton balay gina-entertain tagi kag ginatagaan naton sa Ang importansya. maayo nga pag-amuma or importansya, correct, pastor, kag Yeah. importante ni siya gali. Yeah. Kag di rin makita nila nga kay kanami ang pamilya ano ni ang ara sa ila nga they are doing like this to us. Why they Yes. are extra good. Nano ayos sila kumparar sa iba. Yes. What is in them? In this way, makakita sila nga ay guro, may Kristo gini sa ila. Kag ini siya is very contaminating. Yeah. Kay kung makagto ka balatuon sa balay sang isa ka uturan nga kanami mag-entertain, maglakat ka sa imo man sa nga balay, you must also Yes. do the same. That's Oo. why it's very contagious. Yes. Akon man buhaton. Amon mo. Last point, ma'am, nga ihatag ko is ang ginatawag nga Rebecca Principle. Na naka-attend ko sa isa ka seminar nga amon speaker. Ang iya nga topic is Rebecca Principle. Daw na yang hagi ko na namian ko. That's why ako ni gina-share per me. Yes. Ang Rebecca Principle, ma'am, nga si Rebecca,
nangayo si Elazar sa iyas ng tubig, isn't it? Oo. Wala si Elazar nangayo sa tubig para sa iya kamilyo. Pulo to ka kamilyo mo. Pero si Rebecca, bright na siya. Nakibalo siya kung pila kagalon ang inumon sa isa ka kamilyo. Pero ang siling ni Rebecca, yes sir, sige sir, inom sir. Kay tagaan ko man ang imo kamilyo. Elazar at the time, nga servant ni Abraham kag ni Isaac, pulo ka kamilyo, lawig tong ilang nalaktan, uhaw-uhaw na itong kamilyo. Ang isa pa ka punto, siling niya, I will give water to your camels as much as the wanted. Hindi kaya as much as the need. Because needs are different from wants. Siling ni Rebecca, as much as the wanted. Grabe. Siling sa Biblia, Rebecca, come forth and go. Nagbalik-balik siya sa pagbubo sang tubig na ang tubig tuya hindi tuya hose nga gatulo lang gintimba pa tuya. Oo. But yet ang punto dira nga Rebecca was very extra miler. Extra care. Wala siya. Gwapa pa siya. Oo. Sorry lang niya. Karusubong kalabanan gwapa, tamaran. I'm sorry. Hindi gina siya. That is not the actual principle. Pero may mga gwapa nga pungko lang gidya. But Rebecca, sa iyang kagwapa, wala siya nagdiin-diin. Wala siya naghikaw. Nagbalik-balik siya. So, anong gift ya? Ato ang pulo ka kamilyo, nga may mga gifts tanan to, puno sang gifts, iya to tanan. Why sa kabalo nga paragal ito sa iya. Tungod sang iyang hospitality, kag sang iyang pagka-extra mile. Last point na. May ara bala pastor nga na may nabasahan ko, when you offer kuno the cake, not only the cake but include the icing. Yes. Okay? Kung maghimo ka kuno si maayo, kung maghatag ka pagkaon, hindi nga iatag mo lang. But you must provide spoon, pork, kung pwede pa may juice, Yes. may fruits, butangan mo bala sang additional extra care. Like sa ginimo ni Rebecca. So ako natunan last na kon pastor no, ka-importansya gid sang aton nga puluyan. Our home can be, our family can be one of a good evangelism. Ang mga tao nga makakita kung paano naton brought up ang aton mga kabataan, kung paano kita sinalayo sa sulod sang puluyan, kung anong makita nila. Ini siya mangin isa ka powerful evangelism. Yes. Kaya kung makita nila nga there is prayer, there is worship, there is appreciation, Yes. there is good conversation, there is appreciation sa isa kag isa sa inyo. Ini siya mangin isa ka dako nga lalantawon man sa iban nga puluyan. Kay tungod sa subong nga kapanahunan, pastor no, the great gid nga ginaatake ni Satanas nga gusto niya i-destroy ang home. Pero dapat ang aton pamilya magpabiling gid siya nga isa siya ka maayo nga puluyan. Yes, Not ma'am. only the physical house, but it should be the home. Kaya ang home, there is love, there is understanding, there is unity among members of the family. Yes. Mga utod, isa pagid, ang pamangkot, can people see Jesus in our homes? Yes. Can our children see Jesus in us? Kalantaw na siya. Kabay pa nga makita sa atong mga bata, makita sa atong mga silingan, kita sa mga nagalabay sa atong balay. Nga ang atong balay is not just another home, another house, but it's an Adventist home. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton mga kauturan. Wala ginamon siguro liwat mahatag ang tanan ninyo nga ginapangita sa aton leksyon. Pero kami nagapati nga ang mga importante kag ang mga major nga mga punto amo na share ni Mrs. Ban sa inyo sa sininga semana. Aton iduko aton mga ulo upod ni Mrs. Ban sa pagpangamuyo. Langit nun nga amay, salamat sa mga leksyon nga amo natun-an sa sininga dinion. Salamat amay sa paghatag mo sa among sang leksyon sang
importansya sang ato amon puluyan. Buligi kami amay nga bisan pa sa kagamo sa sining kalibutan. Madamo mga problema, buligi kami nga ang amon puluyan mangin isa ka huwaran nga puluyan nga din Ginoo. Madamo sa mga katawhan kung makakita sa amon nga puluyan makasiling nga ang amon puluyan nga may Kristo. Yes. Kag madamo paging Ginoo sa mga katawhan nga madala sa imo kamaturan pinaagi sini. Salamat amay nga ikaw gid sa mga pinadayunon nagapakamaayo sa amon mga listeners, sa amon mga tao nga nagasubaybay sa sini nga programa. Kabay ng Ginoo kay ni mga programa magapadayon kag madamo pagid ng mga tao nga blessed to this. Thank you, the Lord, for loving us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.